Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna ng mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sa aming official website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga munisipyo sa Bela kang Tuboso, ginpay dalom sa Lactubong nga adlaw. Vice Mayor sa Dumaguete City nga bagulang ayo sa COVID-19, nag-collapse samtang nagabisikleta, patay. Sa Kabangkalan City, Barangay Tanod, nadakpan nga yara sa sulod sa Bulangan kag may bitbit nga armas. Sa Bacolod City, salakyan sang konsehal nga ginhold up sa sulod sang hotel, na-recover na. PNP, wala pa sang identity sang mga suspect. Kag sa Good Vibes, isa ka tour sa palibot sa Kapitolyo nga nagapakita sa mga bugal sang Negros ginlunsar. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo nga Dante ang amat-amat nga nagabaskog samtang nagapasulod sa Philippine Sea. Ang sentro sa Bagyo nga Dante ang nasiplatan 515 kilometers gikan sa east-northeast sang Davao City. May kabaskugon ini nga 75 km per ora kag pagpangmadlos nga tubtub 90 km per ora. May malaka tubtub kasarangan nga pag-ulan nga ginapaabot sa Soxargen, Bukidnon kag Misamis Oriental. Si Dante ginapaabot nga magapabilin sa Philippine Sea kag magagiyo pasaka sa masunod nga duha ka adlaw. Gina-forecast man sa Pag-asa nga sarang manginisa ka severe tropical storm si Dante sa Miyerkules. Ginapanda mga publiko nga mag-ulo-aligmat. Ang mga nagapuyo sa mga mataas nga lugar ang maghalong sa landslide, kag mga yara sa nanubuan nga parte ang mag-ulo-aligmat naman sa pagbaha. Bangod mahimo ini nga magadalasang madamol nga ulan. Sa number 9, kung may spekulasyon man sadto nga magasaylo sa iyang voters registration si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Bacolod City, ini sa karon ang natapos na. Sunod sa Vice Gobernador, karon nga Mayo 31, naglapaw na sa deadline o kung sa gina-require sang layi nga dapat ang isa ka persona nga magapapili residente sang natungdan nga lugar sa sulod sang isa ka tuig. Sunod kay Vice Governor Ferrer, kung may intensyon siya nga magsaylo sang o kung magpapili sa Bacolod, kung tani siya ang nagsaylo sang iyang voters registration sa dupang Mayo 8. Damlag pa, may mga spekulasyon nga mahimo magpapili si Ferrer bilang Vice Mayor sa Bacolod City kaupod ni Congressman Albi Benitez kasunod sa pagwa sang panawagan nga Run Albi Run. It should be 1 year before mag-transfer ka residency mo, hindi ka? So, ang election May 9, it should be May 9 ka masaylo o 1 day before. May 30 na kita subok, hindi na pwede. Kasi it's supposed to be nag-last day sila, May 8. So, hindi ka nakasaylo, balik Vice, no? Di ano pa saylo mo? Hindi ko yan kasaylo. Hindi ko yan kasaylo. For what ang saylo ko? Sa number 8, isa ka barangay Tanod arestado matapos madakpan nga yara sa Bulangan kag may bitbit pa nga armas. Gidakop sang kapulisan ang 32 anyos nga tanod sa barangay Kamingawan sa Kabangkalan City nga si Rex Conde matapos madakpan nga nagabulang sa barangay Tagukon kag siya nakuhaan pa sang armas. Isa ka 45 caliber pistol nga may isa ka magazine kag 6 ka mga bala ang nakuha sa barangay Tanod. Magluwas kay Conde, naaresto man ang iya 3 pa ka mga kaupod sa illegal nga pagpamulang. 6 ka buhi kag 8 ka patay nga mga manok ang na-recover sa ila, lakip na ang 1,700 pesos nga cash. Sila ang detained sa karon sa Kabangkalan Police Station. Sa number 7, 21 anyos nga lalaki ang patay samtang iya sini nga menor de edad nga kahagugma ang pilason sa pagpamuno. Patay ang 21 anyos nga si Miller de la Vida, samtang pilaso naman ang 17 anyos niya nga live-in partner matapos sila bunon sang wala pa makilalaan nga persona sang Sabado sa barangay Bagroy, Banwas ang Binalbagan. Sa investigasyon sa Binalbagan PNP, nagakatulog lang ang duha sa sulod sang ilang balay, sang gulpi nga nagsulod ang sospek kag ginbuno si de la Vida.
Ang biktima ang maigo sang buno sa isining nga dughan, likod, abaga kag ulo nga gintunaan sang iyang kamatayon. Pilaso naman ang iyang minor de edad nga 11 partner nga may igo sang buno sa abaga. Daan nga pagdumtanay ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay De La Vida. Sa number 6, salakyan sang konsihal sa Bago City nga ginaaligar, ginhold up kaging kastigo sa sulod sang isa ka motel, na-recover na. Na-recover sang Biyernes ang kapulisan ang Mitsubishi Mirage nga salakyan ni Bago City Councilor Cleo Gaudite nga nagaaligar gin kastigo kag ginhold up sang duha ka mga persona sa nagligad nga Miyerkules sa sulod sang isa ka motel sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sang Police Station 2, ang salakyan sang konsihal ang nakitaan nga nagapark lang sa kilid sang dalan sa Circumferential Road. Wala man sa may nakuha sa sulod sang salakyan suno sa pulis. Damlag pa ginpahayag sa Police Station 2, base man sa statement ni Gaudite nga siya ang ginparahan sa duha ka mga lalaki sa Lacson Street kag ginpadrive padulong sa isa ka motel. Didto na ginhold up ang sang duha ka mga suspect ang konsihal kag ginkuha ang iya sining cellphone kag cash pati nang iya salakyan ang gingamit bilang getaway vehicle. May mga labhag sa nagkalinlaing nga barte sang iyang lawas ang konsihal tugas ang pagkastigo. Paregon pa ang investigasyon sa Police Station 2 sa among nga kaso. Wala man sila sang persons of kung wala pa man sila sang persons of interest tubtob sa karon. Sa number 5, curfew hours sa Negros Occidental ang ginpaliputan na. Sinigid lamang nga hapon, nagpagawa sang executive order si Governor Eugenio Jose Lacson nga nagapalawig sang pagpaidalom sa probinsya sa Modified General Community Quarantine sumugod Hunyo 1 tubtob 30. Nalakip sa mga executive order ang pagpalipot sang curfew hours. Gikan sa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon, sumugod Hunyo 1 mangin last 9 na sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon ang curfew hours. Damlag pa, may panawagan sa ang mga magagmay nga negosyante sang pagpalipot sang curfew. Ginsiling naman sa gobernador nga magapabilin ang 4-day work week sa Kapitolyo. Ini ang nabase sa abiso sa mga doktor sa probinsya suno sa gobernador. As of May 30, 1,426 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. 5 ka mga syudad ang may 3-digit active cases, kag ini ay nagalakip sang Himamaylan, Kabangkalan, Sagay, Silay kag Talisay. Sa number 4, sumugod buwas nga adlaw Hunyo 1. Liwat na nga mag-resume kung magabalik ang biyahe sa mga ro-ro vessel pati na sa fast craft halin sa Negros padulong sa Dumangas kag Iloilo City kag vice versa. Ang Western Visayas Regional Interagency Task Force kag ang Regional Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang nagpagawa sang joint advisory nga nagalip sang temporary suspension sang trips. Las 12:01 ang kaagahon sa buwas magabalik ang biyahe. Ginabisuhan ang mga pasahero nga magsulod sa minimum public health standards kag mag-coordinate sa tagsa ka mga local government unit para sa travel requirements. Ginsuspend damlag pa ang biyahe sumugod Mayo 23 kag nagtakop subong nga adlaw. Sa number 3, yara na sa full capacity ang mga hospital beds para sa COVID-19 patients sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa kay Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief sang CLMMRH, ang emergency room sang ospital ang hindi na anay magbaton sang COVID-19 patients, magluwas na lamang sa extreme emergency cases. Ginabisuhan man ang mga pasyente nga magkadto lang anay sa iban nga mga ospital sa probinsya. Sa tion nga may bakante na nga hospital beds, liwat sila nga magabaton sa mga pasyente. Sa karon, may 26 tanan ka mga staff sa ospital nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagaokupar sa 3 nila ka mga wards. Sunod pa kay Drilon nga sa CLMMRH nga molecular laboratory, ang iladatos nagapakita nga sang Mayo 15 tubtob 21 ang positivity rate yara sa 43.24% kag sang Mayo 22 tubtob 28 33.41% naman ang positivity rate. Makaalarma ini sunod sa kay Drilon, gani kinahanglan nga limitahan ang giyo sang tawo kag magpatigayon sang massive contact tracing kag testing para mapahagan-hagan ang lat na naisang virus. Kag sa number 2. Vice Mayor sang Dumaguete City nga nag-ayo sa COVID-19 ang napatay matapos nga mag-collapse samtang nagabisikleta. Samtang alkalde naman sang syudad ang padayon pangayara sa isolation center.
Napatay kahapon ang 53 anyos nga vice alkalde sa Dumaguete City nga si Alan Gel Cordova matapos mag-collapse samtang nagabisikleta sa atubang sa isa ka universidad sa syudad. Sunod sa kay Councilor Joe Kenneth Arbas, abyan kag partymate sang vice alkalde. Nagtambong sa isa ka bike for a cause nga activity si Cordova kag sa nagabike pabalik na sa Dumaguete City proper. Siya nga nag-collapse kag nagbatsyag sang chest pain. Gindala pa siya sa ospital pero wala na matabangan pa ang vice alkalde. Nagpositibo sa COVID-19 si Cordova pero sunod siya kay Arbas, nagnegatibo na siya sa virus sa nagligad nga Martes kag siya nakabalik na sa trabaho sa City Hall sa nagligad nga Huwebes. Ginakasubo man ni Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo ang pagtaliwan ni Cordova. Si Remolyo ang nagpositibo man sa COVID-19 kag naka-isolate pa tubtob karon. 228 na sa karon ang active cases sa Dumaguete City nga amo may pinakamadamo nga active cases sa Negros Oriental. Sa pinakaulihi nga data sa Negros Oriental IATF, 405 tanan ang active cases sa probinsya. Samtang 100 ang bago nga kaso sa COVID-19 ang nagdugang sa Negros Occidental. 41 naman ang nagdugang sa Bacolod City. 1,426 ang total active cases karon sa Negros Occidental kag 1,218 naman ang active cases sa Bacolod. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga munisipyo sang Isabela kag Tuboso ginpaidalom sa 3 ka adlaw nga lockdown, sumugod Lunes subong adlaw. Sa bando nga gipapanaog ni Isabela Mayor Irene Montilla, ang pagpaidalom sa lockdown sa munisipyo sa 3 ka adlaw ang bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases sang Banwa. Suspendido ang trabaho sa munisipyo, Mayo 31 tubtub Hunyo 2, Tigaylo, ginpatuman ang work from home arrangement sa mga apektado nga talatapan. May 4 ka bagong kaso sa COVID-19 ang Isabela kung sa diin duha diri empleyado sang LGU, isa ang gikan sa DepEd kag ang isa gikan sa Comelec. Samtang padayon naman nga bukas ang pila ka mga talatapan nga nagalakip sang Municipal Health, LDRRM kag BFP. Sunod sa kay COVID coordinator sang Banwa nga si Lorenzo Hill Montilla, 16 ang ginswab, 12 diri ang mga close contact. Buwas ginapaabot ang resulta sang ilang mga swab test. Sa syudad sang Sagay, may pila ka mga puloy-an sakop sang barangay Bato ang gin-lockdown. Ginpatuman ang swab testing kag base sa resulta, 4 ka mga pumuluyo ang nagpositibo. Sunod sa kay Attorney Ryan Bunghanoy, tigayon na nga nauntat ang transmission o kunlat na nay sa sentral as of May 30. 133 ang active cases ang syudad. Sa Banwa naman sa Tuboso, nagmando si Mayor Richard Hauhocos ang lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang municipal accountant. Iniagud to makapatigayon siyang contact tracing kag disinfection sa munisipyo. Sunod sa alkalde, may 20 tubtub 30 ka mga ginswab nga mga close contact. May isa man ka miyembro sa pamilya sa municipal accountant nga nagpositibo sa virus. Ang mga basic services sa Banwa nagapadayon sunod sa kay Hauhoco. Temporaryo naman siya nga nagaopisina sa gym. Ang last niya nasulod is Wednesday. So today, we will be able to swab sa mga contact na mga staff man niya. So at least today kung magbuwas, then hopefully wala mag-contact bala nga ibang pagit sa munisipyo. Kaag sa Good Vibes, sang Sabado ginlunsar sa probinsya ang Negros Occidental Culture Hub Circuit Tour. Sunod sa gobernador, hindi lamang ang katahom sa Negros Occidental ang ginapakita diri kundi pati na ang kultura sa mga Negrense. Yaring report ni Barbara Mijares. Makahulugan ng Provincial Capital Park and Lagoon ang ginakabig Kilometer Zero, rason nga nagakaangay nga diri nagasugod ang tanan. Sa paglunsar sa Negros Occidental Culture Hub Circuit Tour sang Sabado, nga isa ka pioneering first para sa probinsya, ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga napasundayag diri ang katahom nga makitaan sa disenyo sang mismo provincial capital kag sang Capital Lagoon. Sunod sa gobernador, ang tour ang magapakita sa mga bisita sang kung ano pagid ang sarang nila nga madiskubrihan nga nagalakip sang mismo kultura sang mga Negrense. Truly, this is an ingenious design to further and enhance the experience both of local and tourists alike. A culture such as ours needs to be discovered by the world and rediscovered by our own. Ang mga bisita sarang magparehistro sa Negros Tourism Center, nga yara mismo sa Capital Lagoon. Tupad naman diri ang Mambucal Resort Office.
Kaiping man diri ang bag-o bukas nga cafetolyo kung sa diin sarang mag-enjoy sang kape. Sa South Capitol Road naman, nahamtang ang A&P showroom nga nagatanyag sa mga produkto himo sang Negrense craftsmen. Nanari-sari nga mga souvenir items ang sarang mapilian. Tupad naman diri ang Negros Forest Park kung sa diin makitaan ang pila ka mga endangered species. Pwede man mag-tour o kung maglantaw sa palagwaon sa Negros Museum. Sa tabok lang sang Kapitolyo, pwede makabakal sang delicacies gikan sa Fiesta Market. Kag sa Palapala Food Terminal Market naman, ginapabugal ang seafood market. This is not just about tourism, it is about culture. It's about history. It's about tradition. The tradition of being a Negrense. Sabat sa pagpanghangkat sang pandemya sa turismo, ang Negros Occidental Culture Hub Circuit Tour suno sa gobernador nga nagapaambit sa mga bisita sa kung ano ang ginatanyag sang Negros Occidental. Kaagamoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Tubtob sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.